Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Wag ninyo pagkayo. Madali ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Johnny, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Johnny, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga! Ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot nga kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Action Radio! Dakila naman. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:01 na sang aga. Welcome na sa itong pagpalayag subong aga. December 1, 2019. Mga ka-aksyon, unang adlaw sa bulan sa Disyembre. Amo na ginahambal naton nga magapanukot na si Ihado kag Ihada. Mas magambala mo dira nga, Ihada, balika lang ko sa pizza 30, ha? Hindi ganing lain sila mga ka-aksyon. Balika lang ko sa December 28, be. Magamo na ganing nga ugada, duway gitupa ang regalo ni Ihada kag di Ihado basta kwaom December 28, no? Pagkadto gani iya sa balay, ati, wala di si Maninoy mo, maging kadtuan nga importante, patay. Sa limot mo yung aga dira sa ato mga tagpalamati nga nagapangapina, nagapuko dira sila nga pulungkuan, nagauyat sa isa katasa nga nagaaso-aso nga kape. Ang iba dira mga ka-aksyon nagapaminsara sa madalom, no? Subo nga aga baw December 1 na. Tani mapauli na ang akon pinalangga nga Mr. Dress Pilipinas, no? Kagkabay tani nga hindi ka na mabilong sa samahan ng mga merong malalamig po na Pasko. Kalikat ko isa hambal nila. Mas mayon na lang gid na yang single ka kumpara sa mag-ugtas ka dira iya sa imo nga upod sa balay. Uy, tuod na. Imbis nga isa lang ato pagon mo, ang bata mo ato pagon mo pang upod mo sa balay nga lugtasan, di ba? Uy, nako ha. Bato-bato sa langit ang matamaan sa pool gid mo, no? Di ba? Nakipagrelasyon ka sa isa ka tao para maging malipayon ka, ti ano ang naangkon mo? Nag-ugtas kaya imo mga kaksyon, di ba? Ano ganing love life? Nagapalipay sa kabuhi sang isa ka tawo. Wala nagapasubo sa kabuhi sang isa ka tawo. Tuod ginaya. Anyway, sa gusto mag-share sa ilang mga jokes subong nga aga sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again, kaupod si Action Red Salgado. Mag-text ka po sa atong text hotline number 0938-225-5017. Pwede makasend sa inyong mga private message sa aton nga Facebook account. Pangitao na dira sa inyong Facebook account ang Action Radio Bacolod. Kag i-PM dira ang inyong mga jokes nga napilian nga aton pagabasahon kag pagatinguan naton nga pagadrama-dramahon. Kabay tani mga jokes no, mga simple lang nga dramahon, no. Ina ba lang tagtatlo na ka characters, basi ba lang ipadrama nyo sa akon 22 ka characters ba lang. Diyos mio, Santissima. Ano na matabo sa aton man.
Karga sa aton dira mga abyan, mga kaaksyon, dira sa mga merkado publiko nga nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod, nga hindi gidya madula ang Aksyon Radio sa ila matag adlaw-adlaw nga ulobrahon. Sa mga nagabaligya dira iya sang manok, nagabaligya dira sang baboy, isda, utan. Basta gani kung Domingo ya bakal gidya pirmeng baboy, no? Amo gina ang paborito sang tawo. Ang manamit nga pagkaon nga biskan ano nga pagluto, manamit gidya ang baboy. Pero oras nga magsulod gani sa lawas mo, naga-high blood ka dayon sa mister mo, no? Gani kati kung kaisa, Hambal, Manila, nga kung ang tao gani makakaon siyang baboy, nagakadula ang tuyo sa lawas. Nagamalipayon ang ilang adlaw. Naga-good mood sila. Makakaon ka na isa kagulot nga baboy, di pa singgit dayon nga ga, ipagwa naga ang lago ga, kay labahan taga, bao kapisan. Kati nakapanimaho, biga ginalaga ang kadyos baboy lang ka. Nakapanimaho nga ginasugba ang baboy. Nakapanimaho nga ginaadobo ang baboy. Isa pa gid sa mga manamit nga nga pagkaon nga gamit ang baboy kada Domingo mong kilawin, no? Amo man na ang isa sa mga rason kun nga ang naganamit ang ilimnon kun ang sumsuman kilawin panit sang baboy. Pero hagan-hagan lang sa pagkaon sang baboy, kay base bala tumatumba wala pilas ka. Kay biskan tuod nga may ara sang bagyong Tisoy. Kung kaisa diri sa aton, mainit ang panahon. Pero mga kaaksyon, ining siya Typhoon Tisoy ang nagsulod sa Philippine Area of Responsibility kagapon sang hapon alas 4. Ito kagapon mo ito nagbukas ang Southeast Asian Games, di ba? Isa man sa mga highlights kagapon amo ang pagtukar sang hotdogs, di ba? Nang kantang Manila, Manila. Di ba? Manila, Manila. Siyempre, ginsindihan ni Senator Manny Pacquiao, the People's Champ, ang naging kontrobersyal nga kaldero, di ba? Nga milyones ang bili, pero nangin margarbo kagapon mga kaaksyon ang pagbukas ng 30th Southeast Asian Games. Ay siyempre sa mga wala gali na kabalo, 5,000 ka mga atleta ang nagpasakop sa SEA Games nga mag-compete sa 300 ka mga events kung sa diin 11 ka mga countries ang nag-intra. Kagbayara ini isang 56 ka mga sport competitions. Ang nagkanta sang aton nga pabansang awit, wala sang liwan kundi sila ni Miss Lucha. Kag nangin bisita man nga nag-perform ining si Apple Diap, di ba, sang The Black Eyed Peas. So, kabay tani mga kaksyon, ang mga tao dira ang iba ng bitter pag wala pa ka naka-move on sa mga anomalya, di ba? So, move on na kita para sa aton nga mga atletang Pinoy. Diba si Balomin, saraman ka mong ginakaon dira sa aton mga atletang Pinoy, quick naman kag itlog, di ba? Ato bala, ginpang sugat to ang mga atleta to sa airport to, nagkalaabirya to mga bus to, di ba? Kag late ang pagsugat sa ila, kado naggumon pa to ang mga room assignment, ano? Galing iti, mga kaaksyon, tao lang man sila, nga masiling naton nga hindi man perpekto, pero ginatinguan nga mangin perpekto ang ilang serbisyo sa aton mga bisita diri sa Pilipinas. So kabay tanay mga kaaksyon, mangin kampiyon sa liwat ang Pilipinas, ay kita ang mag-host sa 30th Southeast Asian Games. If you can remember, way back 2005, kita ang nanging kampiyon, di ba? Kag kabay tanay subong 2019, mangin number 1 na naman kita paglabot sa medal tally. So, i-pray ta na lang aton mga atletang Pinoy, instead nga kita diri magreklamo nga tulo ka gid painom sa aton nga atleta mineral man tuod pero galing kiti wala nakasilyo ang ginsudlan sang tubig. Kasi malaging kuwal atong sulod na naging butangan tubig do ka ginhatag blaw. Kasi maglain ba lang tiyan, ano? So, amo na mga aksyon nagsulod na sa Pilipinas or Philippine Area of Responsibility ding si Bagyong Tisoy.
nga mayana sa international name nga Kamuri. Signal number 1 sa Eastern Samar and Eastern section of Northern Samar. Kalakip pa diri ang palapag, mapanas, gamay, lapinig, katubig, kaglas navas. So ko mo pray taman mga kaaksyon nga ining bagyo hindi maghahatag sa aton sang dako nga perwisyo as we host the 30th Southeast Asian Games. Kag magluwas sila mga kaaksyon, kabalo bala kamo nga ang Pilipinas, di bala kanami diri sang aton nga mga beach resort. Mayara kita sang Boracay, mayara kita dira sa mga manami nga mga baybayon ano, dira sa may Palawan. Kag dira man sa may Mindanao, like mga Siargao, di ba? So ang Pilipinas sa mga wala nakabalo ang gintawag nga world's leading diving destination. Amo na gin-announce sang Department of Tourism. Pag ini mga kaaksyon ginhatag or ginatawag sang World Travel Awards. Diba si magsiling kamo dira nga himo-himo lang tuod nga balita mga kaaksyon Hindi kay Pilipinas lang ang nanginominado sang nasambit nga award. Nakaupod man diri ang iban nga mga resorts sang iban nga mga pungsod like France, like Galapagos Islands, di ba? Ginahambal ko to nagligad sa inyo. Ngayon yung Galapagos Islands, amo na siya ang lugar kung sa diin gigatuan sa una ni Charles Darwin para diskubrihon kung ano ang mga kabuhi dito sa mga kasapatan at kung paano bala nag-exist ang ginatawag naton nga evolution. So amo na Galapagos Islands, upod ba diri ang Cayman Islands, Fiji, kag ang Great Barrier Reef sang Australia, kag ang mga manami nga mga resorts sang Maldives kag Mexico. So makon mo na sa bilog nga mga manami nga mga beach resorts sang mga nagakalain-lain nga pungsod, ang Pilipinas ang gintawag nga world's leading diving destination. So sa amo ni nga balita, posible naman mga kaaksyon nga maghahatag na naman sang manami nga turismo diri sa Pilipinas. Basta gari diving amo ni paborito sang mga foreigner ano. Kalikiti ko kay sa Hambal Manila, ang kadto kuno sa foreigner sa Pilipinas, lain man ang ilag gina-dive. No. Well, ito depende naman na iya sa ila, di ba? Ate, kung magsugot mo lang niya ang Pinay nga, sige ga, daiba na ga, ang akon nga pagigugma. Tila na na iya, Pero, number 1, gidya sa gihapon, kung nga ang naglagaw diri ang mga foreigner because of our diving destinations. Kiting Pilipinas, damo sa isla, di ba? Kag nanamitan gidya. Nanamitan gidya ang foreigner sa Pilipinas sang mga seafood na diri kay mga labas. Basta magsiling na makamulain ang namitan sa mga foreigner sa Pilipinas, kamo na dira maminsar sang madalom. So agad mga kaaksyon, subong adlaw, December 1, 2019, unang adlaw sa bulan sa Disyembre, ginhambal ko kagaina. Pero, nakabalo bala kamo kung ano ang natabo sa tong December 1, 1953. Isip-isip. December 1, 1953, amo ni siya ang isa sa mga pinakaborito sang mga kalalakihan sa tong tuig 1953. Nga abe. Ay man, gin-publish ang una nga edisyon sang paborito sang mga kalalakihan nga magazine. Ano ni siya be? Wala sang liwan, kundi ang Playboy Magazine. Ote, may nagtulo sa imo. Ari mga kaaksyon, kung sa diin
nanginuna nga modelo or ginatawag naton nga sweetheart of the month ining una nga modelo sang magazine nga Playboy ining si Marilyn Monroe. Sa centerfold nabalang kung mag-abri ka sang magazine nga gahambalang iban nga mas namo isto nga kamalipay tas isto nga, di ba? Ang mga tawag nato nga centerfold. Dira gid ginbutang ang picture sang una nga modelo sang Playboy magazine, wala sang liwan kundi si Marilyn Monroe. Arya, sa madumduman, ang founder sini, wala sang liwan kundi si Hugh Hefner. Ginbunag ini siya sa 1926. Kag sa wala nakabalo, ang ginikanan sini, perti ka konserbativa. Despite the fact nga konserbative ang ginikanan na paglabot sa ilimnon, paglabot sa sigarilyo, paglabot sa lagaw-lagaw. Kati ang ginikanan niya, pag may upod na gana isang babae, gapaminsan ang ginikanan, may matabo ginisila karon mo, di ba? Despite sa ngamusin na nga kastrikto sa ginikanan, nakahimo pa siyang paagi ining si Hugh Hefner nga founder sang Playboy nga mag-create sang magazine pila ka adlaw. Para makaluwa si Hugh Hefner sa iya boring nga kabuhi, nag-obra na lang sang comics ining si Hugh Hefner para malingaw siya samtang naga-eskwela ini sa kolehiyo. Pero natapos niya ang iya kurso nga psychology dito sa University of Illinois sa Pungsod, Amerika. So pagkatapos ang iya kolehiyo, ini ang nakakuha dayon sang advertising nga obra sa Esquire magazine. Sa iya nga pag-ubra, dako ang iya involvement sa content ka magazine sang Esquire, labi na gid ang pagpadalagan sila sang negosyo. Pero samtang nagapang-employ ito sa mga kaaksyon, inidaan si Hugh Hefner, advance mag-isip, no? Siguro naging rason na lang siguro or balibad nga boss taga ay kubo isang $5 increase bing tik magulo sige tagaan increase nagamba lang boss niya ay naano ka mo niya Hugh Hefner man nagligad ka lang sa simana or ligabulang ka laging tagaan sa increase pangayo ka naman mo sa increase ya tungod sina kay wala sa gintagaan sa $5 increase si Hugh Hefner ag nag-resign sa Esquire magazine pag nagtukod ini sang iya nga negosyo or sang iya nga magazine kay isang una hambal niya ang iban nga mga magazine nagaproduce sang magazine nga low quality nga papers. Pagkalabanan kuno nga mga modelo nga ginkuha nila mga laway ba hindi magisa hikayan ano ni si Hugh Hefner nga founder sa Playboy hambal laway man sa mga papel nga ginapagamit nila man taga mga modelo na do may mga mata isda ang paa. Kag ang mga lawas nila matsagan ko daw sa limbubog. So, nagtukod ining si Hugh Hefner sa isa ka strategiya nga bala i-uplift ko nga daw upgraded nga Esquire magazine kag nami nga papel ang akon pagagamiton. Pero kabalo wala ka mo mga kaaksyon kung paano siya nakalikom sang pondo para matukod ang iya nga magazine. Naghulam pa siya sang $1,000 nga dolyare sa iya nga iloy. Remember, ang ginikanan niya conservative type. Pero gali kiti plangga nila ilang nga bata, o sige anak, pahulmonta ka sa $1,000 nga dolyares. Ginhire pagid niya ang iya nga amay bilang accountant ba? Kita mo na kung aano ka supportive ginikanan niya. Naubos ang iya nga savings, kag naupod na dira ang iya nga alkansiya. Di mga coins sa pinanglukit, ito para lagi pundo siya nga ipatindog sa iya nga negosyo nga magazine. Kag sa uli, ginbaligya niya ang iban nga stock sa mga tao, kag natukod ang iya magazine. Pero sang una mga kaaksyon, wala pa rin siya gintawag naton nga Playboy magazine. Kaya kumbaga pa do ara pa siya sa point nga nagapaminsar pa kung anong manami yang ipangalan. Pero sa uli, because of the copyright, those tag party tong pangalan sa magazine niya, because of the copyright issue, ginpangalanan niya ang iya magazine nga Playboy magazine.
So muna mga kaaksyon asa sa ulihi, ang pinakabasko gid nga sales ang Playboy magazine sa tong tuig 1969. Magluwas sa magazine, nagtukod siya sa mga Playboy clubs nga nagbuka sa Illinois kag sa bilog nga pungsod Amerika. Or galing kita mga kaaksyon, idi araw-araw ipasko, di ba? Naglapot sa punto nga nagdubo ang ilang sales because of the competition. Kay mati mga kaaksyon, di laman kay Playboy magazine ang ara sa pungsod Amerika. May ara sang Penthouse kag Hustler. And as day goes by, nagdamo ang iya sini mga competitors na upod na diri paborito ba sa Pilipinas, amo ang Maxims magazine kag ang FHM baw. Kaya mo man no? Ang format sa FHM do halos parehas balang sa Playboy magazine, di ba? Kag ang worst pagid sa tong 1986 sang gintawag ini isang presidente sa Amerika ining Playboy magazine nga pornography. So mo nang balta-balang parental guidance. So wala naging pabakal mga kabataan sa Playboy magazine kay hindi ini manami para sa ila. Ti amo na tuod pero naapektuhan ang sales ng Playboy magazine. Asa sa uli nga nagdumala sining iya nga bata nga si Christy Hefner. Kag nag-open sila sa website. Naglapot man sa bilog pungsod, sa bilog nga kalibutan. Pero galakiti because of the competition, nag-amat-amat na gid yan hubo ang sales ng Playboy magazine. Di, mag-open ka bala sa website bala? Hindi naman Playboy magazine makita mo dira, di ba? Okay, so muna mga aksyon ang natabo sa itong December 1, 1953 sa Pungsod, Amerika. E namin magabalik kita pagkatapos ang pila ka mga commercials. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Magkulong nun kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kahitangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:27 na siyang aga. Saluwat sa mga tao na nakatulog sa gihapon, pero may aras sa kaduan sa bunga adlaw. Bangon na kamudira, dakpan ng baldi, habon, kabo, kag maligo. No, kay na kamudira ilaminday ha. Kay man ko maglaminday kamudira, baw. Malik, ikabo sa inyo kaladtuan. Kung may ara kamo sang date dira, kamasimba kamo. Bugtaw na kabudira. Kung isa bala mga tao bala, ara na ginstubangan nila ang balde nga puno siyang tubig nga may kabuk nga may habon baw. Ang nahimo nila wisik-wisik lang. Inabalang gagwag isang batasan nga pagkakanding, no? Anyway, subong aga mga ka-aksyon na makaupod naton si Aksyon Brian Borden sa pinakaulihing nga balita diri sa Bacolod kag bilog nga Negros Occidental. Good morning, Aksyon Brian. Good morning, Action Red. Ano, pasensya again? Okay lang. Kamusta subong ang aton nga aga, Aksyon Brian? Mga mag-guom-guom nga kalangitan, no? Medyo madulom-dulom gid siya. Siguro mo ning kwan. Si Bagyong Tisoy. Tisoy, no? Kasi naglandfall na gid man siya. Oh. Naglandfall na sa par pa lang, ha? Sorry.
base mo rin yung kaplo pabatsyag sa aton, kay may mga signal na sa iban nga probinsya. Oo, may signal number 1 na to sa may Samar nga area. Eastern Samar, di pila, malapit man ang katama sa Samar. Mm. Diri sa Atua Badong, na kuhan kayo. Mm. Dool-dool na ba? Siguro may nakilala kang gidagurong Cebuano nga dong nagakwan ka na ka Cebuano ka na subong, Bisaya ka na. Usahay magod na may naminaw nato dito sa buntod. Uy, sus. Bisaya man. Bisayaon po nato, sahay. Gani, do ka budlay bla ko sa ablay hambal nga inabala nga hindi ka kainsyindi tapos i-transcribe mo into their dialect bla. Oo. Dili ko ka sa imo di ba? Sabot, ana dong. Oo na. Kana. Ano subong nga aga wala gida sa kuan gado hubog da nga babae nga nagwaras nga nangawat sa halok wala. Tawhay, imo na ginaulat ko Tawhay. ganin, tawhay gid. Oo, isa para bala hubog ko. Hubog ako nga isa ka babae. Ang maglabay di nga lalaki nga taga-action radio. Halokan ko. Galinya din eh. Galing niya. At ilaban ko da ang makilala dang una sa fall in line da si Action Alvin giguro. Gakatulog paguro bugto no to grasa. Agasala. Babulubog now. Grabe maligaw ko sa ningaga ho. Subong lang ko kabatsyag, bugnaw nga portig, jag bugnaw sa tubig, no? Bukati December 1 ha. Gani. Oy, Merry Christmas, liwat, ano? Merry Christmas man si Max Bryan. Regalo ko. Lumba. Portig bugnaw, kaya doon nagkurog-kurog lawas. Piling ko na, no? The first time ko naligo. Sa ning 2 weeks sa aga nga nagkurog-kurog. December 1 na gali, no? December 1 na. Kag kabugnaw sang tubig sang basiwa, do may ice how? Ice lang yung butang, hindi chlorine. Hindi. Ate, unahin na niya. Amo niya ko baga pa sa mga niluto pa ya dobitsen mo. Oo, panakot. Panakot gina specialty gina para mga matinlo yang tubig makagpapatay ang bakterya. Amo gina. Pero Yes, nakatanaw ka kagapon sa opening sa Southeast Asian Games. Wow, purti, no? Bunga, no? Ako paglantaw ko, bunga. Wala man ko to sa venue gidya aktual pero nagtanaw ko sa internet. Buka nami ano, ang ito lagi na batikos nila nga kaldero to. Ba may gagwa galito nga mga mga fireworks kilid no? Imagine ubla pilang bilisan ng LPG ng butang da. Kada ko ang pagka-LPG no? Sa pulo or 11 kadlaw, kabalo ka pilang bilin niya? Pila. 5 milyones pesos. Diyos mio, Mako santissima. mo na. Hindi mag-fireworks na nga. Pero galing ka ina, gakwan na siya, kalayo na siya sa sugod sa opening hasta matapos. Kaya mapatay lang na siya kung tapos na ang kompetisyon. Patay man 5 milyones eh. No. Maparifill lang guro da skilid-kilid da kung ang kaso gid man nga dolapit na bala matapos kido ka mahal gid nga i-renew ang contract ni Wart. Di ba grabe ka mahal? Bro, yung maglantaw lang mo 5 milyones 11 kadlaw. Feeling ko guro the most mga 10 million guro ako na dala structure. Dala structure na yan, no? Oo. Structure pa lang 50 million. Gana. So, anyways, dari sa Pilipinas dito na malikawan, no? Pero tima ang aga ta mabulubog na gid ah. Tawhay pa mo ni oras ang syudad sa Bacolod. Ang aton nga mayor nga dalanon ining Lacson, ining sa Burgos diri sa may Araneta katawhay gid. Way pagurong iban gid ka bulubog taw ah. Kag isa pa sirado pa man ang aton establishmento sa ning sitwasyon. Ang masako-sako action rin labayan tabagulang amo ang Libertad Market balagsakan iniya mo. Ati always ginaya biskan Lunes, Martes ya buta ginaday ang mga tawo. Oo, kag latag ni sila sa ilang baligya sa kilid dalan da mo. Kung galing ba siya nagbalik naman sila bla sa lugar da nga gipang clearing sila Action Brian wala man. Amat-amat lang. Tapos balik lang dayon, hawan na kung magsanag na. Akon gabi daw na taga-angin mas la chance kiti gabi. Pero kung adlaw tingin na pang ayo gid sila nga panghimuson lang. Mayman. Galing kiti mo na hambal nila nga human consideration mo pero pag gwa na ganay isang damo ka sa lakit, ipahigad-higad na sila. Kita mo pagliwat ka layo, gid makon mo nga
ang pinakamayor da pila ka linya gali sa dalan daw 5, 6. Mga anom gid guro ka linyada. Kundi ito itawhay gidya, duway kaya traffic iya aksyon red no. Kag galing nagpinasaway driver na lang kaysa tuwa dalan pundo. Na isa pa na. Dapat ipa-clearing ni bala mga striker ng mga driver bala. I-clearing ang anong utok nila. I-clearing utok nila. Ito sa una no, ang abi ko to gamay lang gid man na doon nga dalan da. Kiti because ang arad mga vendors ang una nga naka-install dirang ilang mga canopy. Gani, pero paghawan niya, lapad gali. Lapad gali nga dalan da. Pwede mo butangan 3 ka basketball court ya. Pwede gid sa kalapad doon ya. Lapad gid ya. So yun lain gid man ko presidenteng mando no. Oo. Hadlok gid sila. Kag na lang may bakal bala. Kamay na bakal. Kag sakto na kay kon si Mayor Bing lang ila niya pahugon si Mayor Bing sige labte kami di kay badulaan gid buto. Pero galing kiti ara nang kuan presidente na ginunahan gid ni Mayor Isko Moreno mo ni Yorme. Alin sa mga mayor. Sa gito nagbando to nga sa iya to nga lugar asa sa uligin implement sa bilog nga Pilipinas. Grabe no. Pero mayo mga resulta. Mayo. May aranagan na subong linya si Moreno nga ambal niya kung gusto mo mag-asenso umpisahis ka galingon mo. Correct. Kagamakon mo na, hindi lang gid ka libertad, may mga dalan man dira dampi sa may barangay 17, kag diin man nga barangay, di ba? Nga ato na diskubrehan nga pirti gali klapad di nga dalan gali ya. Porte kalapad, respontada di going to SM la. May ari pa di linya di way pagid mahawan, kumahawan na di lapad man eh. Yes. Galing kay duway pagid sa mga tandog do amot-amat pala basta pribado ni Blahaw. Pero feeling ko lang may kuwada nimo may inistoryahanay na ni sa syudad nga tikon tikon na mo may laita sa gobyerno aksyon red nga ang imo nga lote kung private ka sa kilidalan kag kinanglanon sa gobyerno ikuan mo ganiya obligado kagid oo nga ihatag mo na or pabayaran mo sa gobyerno pwede mo na i-donate pwede mo na pabayaran kasi ara sa kilidalan nga inang makabulig para sa pumuluyo. Kumbaga, gadominar ang pumuluyo sa isa lang ka pribado Damo na gobyerno, abe. So, do ari na diyo, kapag hindi ko na do 2014 pa bala, may ara na sang kasugtanan mo. Aling kito, way pagin matandog sa sining mga tiniyon. Pero nagamat-amat naman siya pagguba. Kag kon masugpunan ng dalan dito, tawhay na ng dalan Burgos ayon sa Atonde. Correct. Amo nang lugar. Ano? So, diri sa Bacolod, subong tulo tawhaya kagamo na ginabalumatayan sa Action Red ang ining bagyong Tisoy kaya Bacolod gani may blue alert status ani sila nga ginpagwa kahapon aligan nga adlaw amo man ang Negros Occidental so tanan nga disaster unit nagapreparar sa bagyong Tisoy no kag ginaabisuhan ay ang mga utod naton nga nagapuyo oblas sigan baybay sa kilid sang suba nga kon magbuubo tudong ulan ti dapat saka na lang sila dayon. Gani. Gali kito isa may mga fisherman gid kita yang risgado bala kung dito pagka binagyo dito pa sila mangita sa isda. Gani. Ikaw kan mo sugo sa kapigaduhon blaw. Gani. Kiti wala balon sa inday pero gali kiti ang sa likod sinabala nga tuod ti pila lang gibanda kitaon mo pero kabuhi mo blang kabaylo. Nan, amo gina do inuras man lang kun tani ning bulubagyo mo. Di ko matsambahan ka to karon sang uno sa tunga to sang kalalawran. Disgrasya kagid. Doon dumduman ko to ang isa bala ka daw ano to nang pump boat to or baruto to bala nga nagsakay to bala ka damo-damo nga diriya sa aton do katawhay man lang pero gulpi to laging kaon sang balod to bala damo nagkalamatay to. Sa kwanto Iloilo Gimaras to. Na muna. Ato ganiya diri sa aton init-init yung kayo mo. Oo, sa ligan yung mga binulan to tin patay to lapit 30. Kay duwa to ka baruto ilang nagbiyahe mo nang biyahe sila to mo blubangka bla. Gani. Makumutong iba nagkalakitaan pa to sa may Dumangas area kalayo na sa ginatapukan to sang ilang lawas. Grabe no pila pa kaadlaw. Pila pa kaadlaw tong pagpangita sa ila. Gin anod-anod gisla sang balod abi. Gani. Grabe no so di magpasimpalad way gani ka pasimpalad mga ruro na mga paskrap na kon medyo madulom ang panahon. Labi na gid ko may pamahog sang bagyo. Way na sila niya ga biyahe wala na deklara na sila wala biyahe. Ina gani dalag ko na ikaw pang taglima lang sakay sa sila nga baruto nga mangisda ka. Isa lang nakahuyop sang hangin na matambling lang dayon ti Gani.
Kag isa pala sige na paminsan bilang isa kay dako ni nga binta ni ti ko maka limata ni or anom ka trip ti do halos bawi ni kita diri sa rentata. Nando mo amo ginay pero ti wek balong ang trahedya ya, hindi gid makabulig sa imong kagalingon mo kung isa masulon pa ng Coast Guard. Nan, isa pa Kaya na. ng Coast Guard man ano na. Pro sang wala pa sila makalakat dira alin sa port. Wala man nila madumduman ng Coast Guard. Nadumduman nilang Coast Guard, ara ng problema na. Nag-utaw-utaw Ginabasol na sila. pa. Pasulon pa na ano way na ginis laga patrol ni. Gani. Ikaw lang tanan diwato na mga batasan nga puso na kayo may ginaayad nga resulta no. Bo, do parehas man sang Southeast Asian Games, no? Na, anay kay wala pang resulta sang hampang, mayo ni sa natapos ng hampang, hiwa man to. Batasan zombie. Amo ginay perming batian mo bala? Labi naging kadri kitabing host sa Southeast Asian Games. Hindi mo kita malikawan sa paminsaron sang Pinoy nga magpaminsara sang hiwa, di ba? Pero tino mo na karon kay attitude ng tao no. Pero tigit kamay pa nga magdaog man ng Pilipinas masulit nga mangin kampiyon kita overall abi. Gani. Kagabay-tanin di bagulan piso kay do kahuluya man na sa mga bisita tablaw. Bagulan sang container sang mineral water mo kabudlay gid sina. Galupa din sa pagkulod mo. Pero tito yan mo experience ko to first time ko to. Daw mo gitong mga tuig gabi nga nag-start di ko sa pagka broadcaster abi reporter. Naginulan pang piso, naginulan ang botilya, naginulan ng bato. Pagkaga headline na. Isa ka man to sa naghakwat sa pulungkuan. Oo, ato gito pao na timingan gid sa taga Sunstar Cebu. Pagkaga pinadala sa amigo ko sa tawag la pre ikaw gini mo. Ginsaskuan ka pa. Perteya. So, why kamay pa din na masulit, ano? Ang controversial zona, dapat din na masulit subong. Galing kay grabing controversial subong. Gani. Mas dako pagit. Anyways, diri kita sa mga balita. Pati mo masubong nga istorya sang taga Murcia Action Red, no? Gani. 13 anyos, to lang nga halin parang sang 8 anyos siya, hasta subong 13 anyos na ginakonsumo siya sang amaya sang pagpangimulos. Gani. Ay ka grabe no. So nag-report naman is pulis kag kabay pampasakaan kaso. Kag mapanaugan waran to bare sa madakpan ining amay. Amo ning suspetsado. Ay talang hindi ta maglawagon gid ang lugar kag barangay kun ano basta mo na ang kaluluoy no 5 ka tuig nga konsumo blaya. Gani. Kasakit lang bala kay na balang kabigon mo nga ang pinaka-safe nga lugar sa bilog nga lugar dira sa imo ginapangabuhian isang imo nga balay Hindi nagapaminsara kaya nga hindi ka safe pagwa mo sa balay niyo, pagadto mo dira sa kaladtuan dira nga outside sa balay niyo, hindi ka safe pero gali mas hindi ka safe mismo sa imo panimalay. Kasakit bala? Munang kisabla nga ang bata kon awayon sang piyak bulihon sa mga pariyo yaman nga batang singgitan. Isugit ta karon kay papa. Na. Sugit ta kay mama pero ari klase papa way gid pulos. Gani, way gid pulos. Way gid. Way Bisan gid. nga pamati pa ni sa subong prangkang istorya way gid mo pulos klase amay. Gani. Oo, ti may ari pag hindi makatuig pagid ho. Uy. Nailain pagid amo man himulos man ni. Grabe na dito sa gigantuan ko nagligad nga adlaw sa Pontevedra. Atong ginpatay sang iyang tiya man, gintinuntuhan man to, no? 5 ka tuig man to. Uy. Porte nga mga kaso, no? Subong diri sa Negros Occidental. Sa Murcia man, mayara man to, mayara man to barangay Kagawad nga nagpangastigo, empleyado sang Murcia Municipality. Isa ka barangay Kagawad? Una-una, kapitan siya. Tapos, nag-resign, nagbarangay Kagawad. Sang San Miguel. Sa nigad na gabi, naginom-inom sa may ilimnan, may nag-abot nga isa ka grupo sang kababainahan upod ang mga gays nga barkada. Ambal nila to, kadlaw sa Spiak Lamisa, malapitan sila ni Kagawad kag sinita. Nagsinabtanay, tinapungol ni Kagawad ang mata sang babae. Doon may pagkababae, man batasan nga Kagawad man? Pati, basta nakainom ka, tanan ka ginawa na mo. Gani. Or base bala nga may guro, base may inagyan sila, wala man siguro, no? Ang rason o nga hambal sa bayi ito, nga kinadlaw man lang sila. Tinita ni Kagawad, kinakainom na. Karon kay sa Kagawad, na interview man nato na balya, ginakutso-kutso nilang hinablos ko. Uy. Ara ko Spiak Labisa, gakairitar ko mamati, palapit man lang ko kag mawangkot, gawarak-warak maaba sang bayi, at itinukapan niya
Gin man ni Pacquiao dayo ng mataba. Oo, nabalya pero hindi man tutok up gani sir, daw tapi man lang to, lingkong porte nga tapi, daw malukat mata sa bahay ba? Basi pakaisa na sa ni Captain America. Pwede man, tapi lang at tinabog ang kontra pa. Superman bagid bla. Ang lahi lang to kay, kundi na tikangkang na, matikangkang dyan, gingano niya pa. Wow. Di gamay ang bahay daan niya, daw ate, ato bangon niya gini konsewensya ya, kaya mo na ginhimo ya. Basta gani barangay official ka pa umod ka gid. Yan eh. Ti, atubangon na gini ang violence against women and children eh. Physical injury pa. Lain lang kun ikaw bisan ka paumod ka na ginayemuhat tigid tudo do ikaw na gidyang dapatan inaguro hindi na pwede pero inang bahay na justurya man lang. Ikalma ang kamot nunoy. Hindi gin magpadali-dali kay budlay gid katama no. Yan eh. May ari di isa ka bata ubaw na dala sa ini ka gabi. Hindi naman ni bata may edad na gali si Jinilyn Vilbo no Villebo 33 anyos. Ini siya ang nagtabox dala na dinalasa sa motorsiklo. Uy. Di nakaagom sang kapilasan action red no. Kailang kay Wayman matamaan gid ining nasambit iyang biktima. Isa ya ka 15 anyos ang ginbuno no dira sa may downtown ini taga barangay Tangob. Di naga-inaway sa kuno sang iyang upod nagalalisay. May nagbuno lang kalit sa likod niya. Way nakilalaan kung sino ato ti karon padayon pa nga gina-imbestigar ining nasambit nga kaso action red no. Daw tulo taway sa mga ospital amuning duha lang sining agahon do ay gid gani record no. Kagabi pa ni daw tulo tawhay subong nagplupaway manggurong mga mga utod ta sa pagpamuno kag aksidente. Wala laban ko ni madamo gani ang biktima sa pamunot mag Valentine's Day mo. Ate amo gid. Mga bulan sa Enero nga tigtulog na ba mo ginabakal nga pamuno gid nga mga hilimuon no. Pero dito man lang sa mareklamo after 9 months na di na para sa mareklamo. Usually gahambal na sila after 3 months eh nga wala pa ko ginabtan sang sweldo. Mo gina pirme ho. Ti gali kiti pagtawag si babae, ti ang numero sang lalaki, the number you have dialed is out of coverage area. Gracias. Ato na bukid, way na signal. Way na signal. Kaya na ko nag-change number bala. Lai no. Uy, maghalong mga utod action red no, naman tabo-tabo bla. Oo. Kita mo tong gay nga ati allegation pa man lang may gintabo to sa may barangay Takuling. May patay to siya no. Uy. Oo, nasapuan to siya mga 5 na kaadlaw nga nadula siya 4-5. Di pagkasapos yan, di mo na maintindihan ang panimaho sa lawas niya. Why na agnas na alos eh. Oo, so ang pinakaginahambal to sa mga upod niya nga may gintabo siya. Di ina aligasyon pa man na kung may ara gin man kamo mga ka-chatmate dira, mga ka-textmate niyo hindi na sa gitabo-tabo sa way tawo. Dili ka mo tabo sa damo tao nga hindi ka mo mahilabtan na para sigurado. Pwede ka. Yes. Sa patrol, with action Alvin Huragok Graba. Doon lobat sa subong adlaw, no? Lobat? Lobat siya kay Kwan, sako sa busy sa kapon. Gani kita uman sa sako sa text. Pagkakabalo ko sino text sana po sa mga ginatawagan. Ati na tao doon, may negosyoan mo. Gani man. Oo, text dito, tawag dito. Why siguro kakaon balot gabi ay? Why good? Amo ginakon nga doon na lobat sa subong. Lobat siya. Porting niya nga mo. Abaw, porte. Sige, awan ang balita sa Patrol with Action Brian Morden. Una sa balita ng aksyon sa Bacolod Action Radio. Madamo nga salamat Action Brian Morden sa pinakauli nga balita diri sa syudad sa Bacolod ug Bilog nga Negros. Yan naman mga ka-action sa mga aga magatamyaw kita sa itong mga abyan nga nag-komento diri sa atong Facebook Live. Don't forget, like and share ang atong Facebook Live sa atong nga programa. Pangitaon lang Action Radio Bacolod sa inyo nga mga Facebook account. Maayong aga sa kay Mary Lou Catinoy, also to Romela Fijidero. Good morning, Action Radio watching from Kuwait. Happy December 1 at sa inyo tanan.
Manjo Arnejo, mayong aga. Also to Tanlin. Good evening, sir. Watching live here in Lebanon. No? Gabi sa Lebanon, no? Adora Bianan, mayong aga. Abraham Albia Casuyon Cerrantes. Watching from Kia in Barangay Singkang Airport. Good morning sa kay Teresita Quinto. Good morning. Happy Sunday to all admin of Action Radio Bacolod. God bless you all watching from La Granja, Ciudad San La Carlota. Good morning sa kay Antoinette Piliado. Sa kay Dodoy Arlie Piliado, Melcho kag Aplaha, Sansawi, Sang La Carlota from Canada. Arlene Niegos Tavera, nagapamati man sa bunga aga sa itong programa. Edwin Pineda, Tanlen, Joanne Bayoneta, I love you, Action Radio Bacolod. Also, hi sa kay Maria Daina Rojo Villa Alic. Mayong buntag sa kay Jennifer Saguban, Papasin, Linel Gasper Kives, Ani Padilla C. Good morning, everyone. Action Radio Bacolod from Kuwait. Tenny Simpron. Merry Christmas sa inyo tanan dira. Action Radio Bacolod. Nonoy Borangos. Grabe ng mga pangalan, no? Talnikit yung Shelby Nash. Masaga ko sila mga pangalan, mga Chinese, no? Also, hi sa kay Elmer John Ferrer, Erica Bliss. Good morning from Hong Kong. And also to Taurus Tihereb. Good morning, Lodi. Patamyaw naman sa amigo ko nga si Isko. Happy birthday sa iya, subong adlaw. So sa inuwat mga ka-aksyon, do not forget to like and share ang ating Facebook Live. Kag magkomento para sa inyong mga greetings subong aga. Anyway, magabasa na kita sa aton nga jokes. Sigin padala sa aton nga mga tagpalamati sa nagligad nga semana. Kag aton pagabasyahon. Desmond has his barrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. La, la, the life goes on. Eksena sa balay. Ginsugo ni Ngongo o ginsugo si Ngongo sang iya iloy nga tawgon ang iya amay kay mapahilot sini ang iya nga iloy. Ti hambal sang iya nga nanay. Aragay, kasakit sang akon nga likod, Ngongo. Kasakit gidya. Alay. Nga nag-ano ka na ihaw. Kadamo abis ang akong ginlaban, anak, nga mga lago. Nagpalang alay ang ugat sa akong likod sa bilog nga adlaw nga pagpungko ko sa bangkito kag pagpanglaba. Kasakit gidya. Alay. Namat ngin nga magmauway ka na Gani Ngongo, liyog ko anay tawag sa amay mo kay mapahilot ako sa iya. Dali-dali nga naglakat si Ngongo pakadto sa iya nga amay. Nay, mamaiyon ni nanay ng imo. Zangit ko nung iya nga niun. Minit mo sa kanoa dito sa iya nga kwarto, nay? Wow, aga pa ba? Sige anak, makadto na ako sa imo nga iloy. Pagkaligad sang pila ka minuto, nabatiat ni Ngongo ang iya amay kag iloy sa kwarto. Amat-ingan umalat inanay ang nanay sa kwarto kung inaiyon niya si nanay. Johnny, ginano mo ako? Aray, Johnny, hindi, aray. Ginaano ta kada? Ariho, salsaduhon ta ka. Kasakit ka. Agay, Johnny. Hindi ako pagsalsaduhan, Johnny. Agay. Kani, manamian ang inanay, ma. Ang ginaumna ni nanay, ang ginaiyot.
Ang atong masunod nga joke, mga ka-aksyon, nagaling sa kay Elaine sang Barangay 16. Ang una galit nga joke nagaling sa kay Donatello, ha? Donatello of Concepcion, Talisay. Kasi mga opod ni Rafael kag ni Michelangelo sa Ninja Turtles bla. Pero ang atong nga joke, ang magkasunod nagaling sa kay Elaine sang Barangay 16. Uy, sa likod dira sang ETCS1, ha? Kag ang iya nga joke, ari mga kaaksyon. Nagpustahanay ang mag-amiguhay si Rugo kag si Johnny. Nagambal si Johnny nga, Rugo, pamangkot ako bala parte sa mathematics kay sabton ko. Kondisyon bisubong ang akon nga utok. Sige, tilawan ko gid kung diin asta ang imo nga utok. Ready ka na, Johnny? Yes, ready na ako, Rugo. Okay. 4 plus 4 times 5 divided by 35 minus 2 equals. Sabton. Oh, ano gani ang answer? Sabton. Ginapamangkot ka kung ano ang sabat tapos ginuwakal mo ya sabton? Daw robot ka, Johnny? Ti, wala man ko nagambal nga amo sina. Ti, amo na eh. Sino karami masang joke ni Elaine sa Barangay 16, no? Thank you sa pagpadala sa joke mo. So siguro mga ka-aksyon, ano, ang inabalang pamangkoton ka, sabta ako, di ba? Kaya siyempre, ma-question ka na lang, sabat mo, sabat lang, sabat. Kasi wala man guro ya si Johnny naghambal nga sabton isang correct ka answer, ti sabat lang, sabat, di ba? Kaya mo na, ang joke ni Elaine sa Barangay 16. Madamo ka salamat. Alright, so next na joke nato nagaling sa kay Willie sang Barangay Banago. Eksena sa korte. Ari naman. Ginpamangkot sa abogado kung sino ang nagpatay sa biktima. Bow, murder gid niyo? O di murder, homicide. Naghambal ang abogado. Your Honor, hindi gid mapatihan ang ginapanghambal sang witness kasi Johnny. Kag feeling ko nagabinutig sa Johnny. Biskan ako galibog ba ng ulo ko sa ginapanghambal mo? Paandam ko lang sa imo, Johnny. Kung mapamatud-an nga ikaw ang nagabinutig, pwede ikaw mapriso, Johnny. Oo, Judge, nakabalo ako. Okay, proceed kita. Johnny, isa ikaw ka math teacher. Insakto bala ako? Yes, attorney. Johnny, base sa amon investigasyon, 47 lang kabuno ang ginagom sang biktima. Pero ang imo ginhambal, 50. Nga, Johnny, sobra-sobra ang imo nga isip sang buno. Ma'am, attorney, 47 gid man kabuno. Pero gin-round off ko lang sa 50. Gindugangan ko lang 3 kabuno. Mahay! Amo to ka joke mga ka-aksyon nagaling sa kay Willie sa Barangay Banago. Okay naman siya. Maraming salamat, Willie of Barangay Banago. Next na naton nga joke. Nagaling sa kay Jessica of Celine Homes, Barangay Estefania. So, ari pamatiyat ang iya nga joke. Hindi mag-isa budlay, no? Okay, Jessica, ari na ang iya nga joke. Parti ba nagyapon sa korte? Ang abogado sa complainant ang nagreklamo sa judge tungod kay bias ini. Hambal siyang abogado.
Your Honor, ginaremind lang ka nga ikaw isa ka judge. Hindi ikaw pwede nga magdampig sa biskan sino diri sa korte. Dapat neutral ikaw. Hindi pwede nga magtindog ka dira nga abogado or defendant or ginikanan sang witness nga si Johnny Tango. Magipos ka, attorney. Wala ka sang labot kag ikaw naman Johnny Tango. 2003 na tabo ang krimen kag hindi 2015. Sabati Johnny Tango. Okay mami, kape. Amo na ako ni hambal mami ha, mami judge, amo na ako ni hambal. Amo yan do mga kaaksyon ng joke nagaling sa kay Jessica of Celine Home Subdivision. Alright, so far, so funny, di ba? Saliman, madamo ka salamat sa inyo pagpadala ng mga jokes, hindi magkalipata. Kapag send ka mo sa inyo mga jokes sa 0938225517 o pwede man nga mag-PM diri sa aton nga Facebook account. Sa Facebook, di maghuya-huya kay basahon ta ina. So, ng iban ka mga jokes ginapang edit na kay iban tamaan ka green bala. Bas mawada diri sang obra. And of course, pahabol lang good morning sa kay Albert Salgado, Sally Barnes, and Ali Kawai JR. Don't forget to like and share ating Facebook Live kapag pamati kada adlaw diri sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila